Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:52. Ay, nanuntabo na siya. Nanuntabo siya. Naulanan? Ate, sige, karoon na lang na siya, guro, ha. Anyway, welcome na, Dri, sa aton siya. Magpangalagan nga, nag-amuni siya, Aksyon Oliver, liyog ko na ibisang, nanuntabo siya akong computer. Welcome na sa Aksyon Firing Line program sa kalang Aksyon Brian Morden. Welcome na, Dri, sa Miyerkules natin nga presentation na August 25, 2021. Siniga hapon nagtupa ang ulan diri sa area sa Metro Bacolod. Hindi gid man tuman no ka baskog pero sang tulo temprano kaina mga alas 4:30. May pila kang mga portion diri sa Metro Bacolod nga nakabatyag sa pagtupa sang ulan. Aksyon at Tayhopon siya kingin sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Antes ang pila ka mga pangunat ang mga informasyon kagabalita karon na gabi. Unahan rin pagtsekyar sa lakat sa panahon. Let's have aksyon gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon gan may gabi. Mayong gabi, Aksyon Art sa aton mga listeners mayong gabi. Ari ihatag naton lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi. Miyerkules kita karon Agosto 25 tuig 2021. Hindi naman na siya katingalahan Aksyon Art aritas southwest monsoon sa gihapon no. Tigululan na gitman. Ang Northwest Pacific Basin daw restless ni siya kon lantawon nimo daw amuning kalimbawa nga kaldero bla butangan mo tubig o kon kasirola nga nagabinuka lang nga ang pagbukalya amo ni mga convergence ang panganod. May mga trough no, surface trough. So karon ang aton synopsis intertropical convergence zone kon ITCC. Okay. Magalumon ang aton kalangitan sina may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Gagina sa nga nagulan, ini nga ogto nagulan man. Okay. Ang Isabela binalbaga nagulan to kanduni nagulan no. Sa mga alin sa Siaton pakadto di sa interior sa Sipalay ulan man no. So kagina ining alas 4 daw inulan man ta. So amning dulot sang ITCC lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob kag partikularmente ang iyang mga lugar amo ni ginapaulan ng Metro Manila kabug-usan diri sa aton sa Kabisayan, Calabarzon, Mimarupa ang Kabikulan, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga. So muna tugas ang ITCC. Ang sa iban nga bahin sang aton kapungsuran na may pag-uum-guuman ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May dala lang inaligwin ng mga pagulan o kon pagpanag-uob. Alin man ini sa gihapon intertropical convergence zone, ginaupdan sang localized thunderstorms.
ang naaminhan o kon nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon kag nakatungdan nga bahin sang Luzon ara sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Ang sa nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon ang direksyon nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan, while ang nakatungdan nga bahin sang Luzon magahalin ini sa direksyon na bagat na nakatungdan pakadto na bagatnan southwest to south. Nga parehas sila nga may kondisyon ang ilang kadagatan makanay asas kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kadtuan naton ang aton localized forecast diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Ang aton Western Visayas upod ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod pabilin nga ara kita sa magalumo ng aton kahawaan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Kag ari kita napahidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin na aminhan nasidlangan pakadto na aminhan nakatungdan northeast to northwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Pero wala kita gale warning advisory ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa makanay asa sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tides. Karon alas 7:19 unas 0.0 metro no. Uno alauna 16 karon sa kagahon mabalos ang tao 1.2 metro ang kadalumon. Alas 5:57 sining hapon nagtunod siya ring adlaw magapakita naman ni siya alas 5:35 buwas sa aga. Kag ari kita 25 hasta 32 degrees Celsius o kon 37 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Bulkan kan laon, ari bulkan kan laon. 11 ka pagtayog, volcanic quake, Aksyon no. May moderate o kon kasarangan lang ni ang ginbugaya nga white steam laden film to puti nga so nga tumimbuok ini siya halin sa guab 400 metros ang kataason kag nagkulap ini siya sa direksyon Hilagang Silangan naaminhan nakatungdan Hilagang Silangan Tagalog kag Hilagang Kanluran naaminhan nakatungdan sa gihapon. Ang silangan niya dito niya sa nasidlangan gali no. Okay. Kag ang ground deformation niya ara sa gihapon may slightly inflated sumugod sang Hunyo sininga tuig 2021. Ang takos ang aton nga volcanologist nga ginbugaya nga asupre o kon sulfur dioxide 725 tonelada sinilang sang Agosto 19 tuig 2020-21. Okay. Sa earthquake information action art, wala kita may nakita ang nagtayog o kung ng feeble shaking lang diri sa aton sa oriental kag sa occidental side. Ari kalabanan Davao Oriental, Aurora, ang latest segment hasta dito sa Mabini, Batangas, Kalatagan, Batangas kag Zambales. So diri sa aton Negros Occidental kag Oriental wala pagtayog nga na-register sa seismograph sa aton Feebolks. So muni lakat sa aton timpo sa kay bulkan kanlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system action art. Okay. So may alarms tupad mo aw? Ako na inang ang gahune, ko na inang Feebolks na. Feebolks. Feebolks na nag-aalarma kundi na yon ang kwan ang nagalinog. Bilib ba? Grabe gali. Kabig call naman si mo? Connect na direkta sa Feebolks, no. Connection yun na. So makita gila yon. So makita na siyang intensity kung anong color, blue, pula, yellow, kung green. Tinatapos na ng intensity ya kung ano ka dakuon, no. Basta magamuna may pagtayog na. May nabatyagan or either nga may ara pagtayog pero hindi mabatyagan sa surface. Pero sa gadget siya sa Feebox ma-detect. Registered na siya. Ang
masiling tanga unfelt, no? Unfelt, wa ay intensity sa nearby area siya bla sa palibot. Ang felt taya, mabatyagan na siya bisan hinay lang, nga nagtayog diri sa aton dito sa silay, nakabatyag sila. Amo nang ginatawag nga felt. So, duha klase nga tectonic quake, felt kag unfelt. I Okay. see. So anyway, at least ang mayo nga balita sining by sining sining August, at least daw ay pa so far sining week sang weather disturbance nga nagasunod o kung ginamonitor ka mo. Ang mundi bala ang natingalahan namon action art mo sa amon nga mga mga sa 20 years na nga weather observation namon. Oo. As early as 2000, pag take over gid ni Maranyon atong manghod, hasta nga ginbuslan siya sang magulang si Alfredo. So dekada 2000, no, nagalagas pa siya. Normally mag-June na siya, July imbukada na ng bagyo. So ang nag-imbukada bagyo diri sa aton si Auring lang, pero Pebrero pato nga bulan. Okay. Di ang Agosto o kuno Hulyo kag Agosto amo nang peak season gid siyang tigbalagyo. Di although may bagyo tuod si Isang pero nagapalagyo siya. So Mayo ni ang dulot niya pag ulan-ulan. But normally ang July kag Agosto tigbalaha gina tigbalagyo, igo gina di siya somewhere sa Mindanao diri sa aton sa Kabisayan. Kon dito sa babaw sa Luzon o kon Metro Manila, iniya subong daw laka na. So, amo na nga aton nga observation. So, si Isang daw ikasyam pa lang na. Way patakalabot sa 15, no? Ang aton nga normal nga tropical cyclone nagasulod sa Pilipinas, sa aton PER, ara siya sa the least 17 to the maximum of 22. So kung imin average ta 20, way pataklabot, no? Lapit na lang Agosto. So matapos-tapos na ni siya second half sang September to first half of October, matransition na siya pakadto sa amihan. Diyos. So dako sang climate change, no? Kang epekto sa aton nga klima. At least ini dala niya climate change na siguro mo ni. Iniyan normal ni saya sa naga-obserbar sang tiyempo yan, normal ni siya kay tig-ululan na gidman mo southwest monsoon halin sa June, July, August. Ang pasalamatan na lang naton kay sining nga amo ning schedule sa una. Waay nagigo subong ang tigbalaha diri sa aton. Although may baha man pero isolated lang gid. Isolated, correct. Manageable lang yabla. Okay. Subside man lang siya dayon. Unlike to sa mga nagliligad nga tuig, nagligad nga dekada, mabaha gid saya. Bahaon niya gid, no? So subong ya. Daw mo ni nga mga binulan to sa Victoria sa binaha, no? Oo. Di ba? Daw mo ni siya mo kumadumduman ko daw mo ning nakadto pa sa Victoria tong gabi ito. Oo. So ini siya daw manageable lang. But ini siya tuga tuod sa southwest monsoon, mga ITCC, mga surface trough o nanong tropical disturbance. Pero why kita potential threat nga isa ka tropical cyclone nga bagyo gidabla. Nga may although masulod man siya pero nagalikaw siya. Ibya sa aton PER. So mo na pasalamatan ta. Daw ginabless ta siguro. So okay, action art. Okay continue lang, may halong lang aksyon gan kag padayon ng pag-TikTok mo. Abisuan naton sa gihapon ng aton general public nga muna. Sa tanan nga disaster hazard, vulkan, linog, ning bagyo. Okay. Sige. Halong lang. Okay, action art. Silingkoy padayon na lang ang pag-TikTok mo. Oo. Sige. Thank you, Gidgan. Thank you. Sige. Aksyon firing line. Way siguro ka talupangod. O kung way sa iga TikTok. Pero may mga kilala ko Blackson Oliver nga medyo may edad na pero TikTok pa mahilig man. Aksyon firing line. Kaling waay sang makakontrol sa kalipayan sa tao No gusto iya ko mag-TikTok kag
kuan na karon magkuwasan ko galingon niya kay nanamian siya karon kag damo man ga-enjoy siya kundi at least may kalingawan na siya, may napayuhom pa bala, kag happy siya eh. Aksyon firing line. Sa mga nagabonitor na via Facebook Live, ang maban sa YouTube, ang atong gin nga pagpanamyaw sa inyo. Sa ngalan sa gihapon sa inyo regular anchorman, Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon, Art Tayhopon. Aksyon firing line. Dayon lang ang magpadala sa inyong mga mensahe, sa inyong mga opinyon, mga reaksyon sa aton talakayan karon nga gabi. Feel free sa pagpadala sa aton sining chatroom. May ara dira comment section dira sa may Facebook Live. Pwede gi kamo makapadala da. Amo man sa YouTube, no? Gina-encourage gyud nato ang aton mag-aksyon nga magpartisipar sa aton talakayan. Aksyon firing line. Nami yakon ang inyo participation mabatian man ang public opinion aton man mabasahan at least isa sang mga consolation namon diri nga naga-program sa AM. Aksyon firing line. Bangod sa technology, makita nyo naman ang aton pagpangalagad via Facebook. Ang nami sina kung i-share, kung i-like nyo ang tanan nga mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon firing line. Ano ang madalag ko nga balita naton nga tutukan? No? Ang sa nasyonal, ako for me kundi subong ginsugdan sang PDP laban ang ila intramurals. Puwerte mo nga intramurals, hindi hinampang sa college o kung sa high school ni siya nga intramurals. Iniyang matutuon ng panganay gid sa politika sang inupdanay man lang o kalyado sa isa ka partido nga bangod sang interes sang tagsa ka mga lideres nagpauli sa pagkinamog mismo nila. Aksyon firing line. Now, ang latest nga update subong, no, kung maglantaw ka sa social media, ang ginahambalan ang statement sa presidente sa pungsod Pilipinas nga ini siya ang may plano, kagdayunon ang iya plano nga magpapili bilang vice presidente sa pungsod Pilipinas. Aksyon firing line. May mga reaksyon nga naguluwa. No? May mga reaksyon nga naguluwa sa may mga plano man nga magpapili this coming May 2022 election. Pero ang talalupang doon, ang reaksyon man sang mismo anak sang presidente nga amo ang Davao City Mayor nga incumbent. Aksyon firing line. Pero ako siling ko, pahigad ko anong komentaryo ko ni. Until such time, nga maabot nga may ara na maabot ang petsa para sa filing of certificate of candidacy, nobody can tell. Hindi ta pa may baluan. Hindi ta pa ni subong mambal kung nga amo na gid ni siya ang political situation. Kag ang mga desisyon sining mga politiko nga nagapagwa sang ila palayan. Aksyon Take firing note, line. may mga tendency ako nagapati ko nga mayara pa sa pila ka mga politiko nga naghambal na nga ini sila handa sa pagpapili, but that is another thing, no? Ang naghambal nga ini siya willing magpapili, that is one thing. Pero ang pag-file sa COC mo, that is another thing. Now question, madayon giman ni si President Tigong to file sang iya vice presidential ambition or pagpanaog sa pagka-vice presidente, bangod sang hambal niya nga may ara pa sa misyon nga dapat tapuson. Aksyon firing line. Or base isa ini sang strategy, ginatawag nga political balloning, ginalantaw nila, ginatansyar, siling niya, bilang taon ta, kung amo ning tandem, kung anong gwa niya, abi anong reaksyon sa tao, di ba? Aksyon firing line. Ginaliktan nga adlaw ari man diri sa Metro Bacolod ang presidential or chief legal counsel, ang presidential legal counsel chief nga si Attorney Salvador Panelo. Ti may mga statement mga ni, no, nga siling niya, amo pa niyo mga may pilaman ka mga plano, ti kabalo naman kita kay Presidente Tigong mo, nga pwede ya baguhon ang statement niya, pwede na iya gani nga, ti siling niya ti akon malang tuambal, o ang matuod mo ning matabo ho, Aksyon firing line. siling kung hulaton tan lang pwede, kalma na lang anay tanan, ang tanan na may ambisyon na kalma na
ang tanan nga mga opinion ta panilagan ta ni kay siling ko at the end of the day unless and until nga may ara na sang nag-file sang certificate of candidacy, especially the president, kung magpapili bilang vice presidente sa Pilipinas, that's the time nga mahambal kita, kati tuod ginaman nga magapapili ang Pangulo. Aksyon firing line. Ay grabe ng politikano. Damo pa nga ni ang mga balantayan naton nga mga update. Okay. Kabalo ka, under some circumstance, isa diri amo ni ang sitwasyon sa pandemya, may mga balantayan pa din kita nga mga baguhon o kung mga regulasyon man nga ipagwa sang taga-COMELEC. Aksyon firing line. Ayos, sa national ipay-wide na kikanamo sa mga developing stories subong sa national. Pero diri ko anay more on the local ho. Nano mga dalag ko nga balita sa lokal nga aton tutukan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Diri sa lokal hibaloon dugay-dugay no aring latest nga update to. Uy, good news ini para sa mga empleyado blaton duman nitong 60 employees sang basiwa nga bangon nga sa duplication sa ila trabaho ti bangon sa ginhimo nga pagsulod sa basiwa kag prime water sa ginatawag naton nga joint venture agreement ay pila to kabay ka mga empleyado nagkalawad ang trabaho. Aksyon firing line. Ay ara sang latest update bangon nga ginpaboran kag may desisyon na ginpagwa ang Civil Service Commission. Aksyon firing line. Pero sa Region 6 na anong implikasyon sini what will happen next? Kaya after sang CSC decision basi kung mayara pa man sang pwede or legal remedy or next nga legal nga aksyon nga himuon niya ang basiwa dira o kon ang prime water nga ni way patakbalo da. Aksyon firing line. Pero baloon ta karon kun ano gid ang kontenido sa sining nagwa nga desisyon sang Civil Service Commission. Aksyon firing line. Ang good news pagid amo ni. Kun sige-sige subong ang ginahimo sang city nga pagpangbakuna, no, ang COVID-19 vaccination activity, oy, ang taga DICT nang provide subong sang wifi connectivity sa sining mga vaccination sites. Do apat ikuno ka vaccination sites ang gintakdan nila o aware din ini nga mga lugar. Aksyon firing line. Sa siyudad sa Bacolod City Hall, SP nagapangayo sang accomplishment na report sang nag-umpisa ang joint venture project sang Basiwa kag Prime Water. Aksyon firing line. Kapitan Villarosa balik sa barangay Tangob sa Setyembre 1 matapos ng 3 kabulan nga suspension order. Aksyon firing line. Kag bila ka ma-update karon sa probinsya. May-ari man nimo nga gusto tagid pa try ta karon nga mabatian basi pa man lang magsabat sa bala. No, si Attorney John Orula kay bisan ano nga kipi-kipi ni Attorney John, may mga nagapadala pa gani sa akon mga litrato diho. Gagin picturean nga officially nakatransfer na siya sa registration dito sa Salvador Benedicto. Now, ang question karon, din siya mapapili sa Salvador Benedicto bla or sa probinsya. Sigurado ini may iningat tatayada, may visions politika. Aksyon firing Amo line. na ang ginalantaw sa publiko. But, pamatian na karon mismo sa natungdan, no? Si Atty. John Orola, ang pangitsindi ko, ari pa man ni sa city, di mo nagabulig pa as consultant. Aksyon firing line. Amo na sa parang pila ka madalag ko, ang mabalita ang aton tutukan, ang supas ang governor, aton man ni Gov. Lacson, ibaloon ta karon sa report with Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon firing line. Sa gyapon ini Aksyon Firing Line, diri kita sa Miyerkules nga presentation na August 25, 2021. Unahon ko lang ang party sa Basiwa because sa kalawig na sang tiempo amo pa ni may pandemic pa, ang mga empleyado sa Basiwa atong nawag kalawad ang trabaho da, ay ang kaluluoy man ni sila mo kabalo ka, ako naka-experience ko
sang isa ka sitwasyon the way nga magpangabuhi kay inang gulpiada lang wadan ka blawbra, no? Mawadaan ka trabaho, mawadaan ka obra, nga inang kapin pa hindi lang konsumo para sa pamilya mo, pag-eskwela sang kabataan ginapalibugan nyo, nimo abi kung ikaw ang breadwinner sa isa ka pamilya. Ang lain pagid kung ikaw nga empleyado, no? Bangod sini tibudlay gid ang sitwasyon. Istoryahan ta na karon dugay-dugay alas 7:16 na. Minsan, iniisip ko kung ready ka na ba sa mundo. Alas 7:17 na, pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Online sa firing line. Joining us tonight is Attorney Ray Gorgonio. I-check natin sa iya kay si Ma'am Lenny, actually on the way palang papauli sila puluyan. Basi makakuha magkita karon reaction na coming from the Basiwa Employees Union President. But we have Attorney Ray on the line, live sa aksyon na firing line. Attorney, good evening sa Aksyon Art, sa Aksyon Radio. Good evening, Aksyon Art. Good evening sa aton tagpalamati sa aton programa Aksyon Firing Line. Thank you so much, Attorney, for the time. No, nagtawag ko sa imo Welcome, sir. because gusto ko gid baloon kanyo tel asar nano ini may bagong papanaog nga desisyon ng CSC nga naghatag pabor sa mga empleyado sang Basiwa atong 60 nga magin palin kag nano ang actual o nano nabato nino kopya nga desisyon. Yes, sir. We just received this afternoon a copy of a decision dated August 23, 2021. Mhm. And we are happy and very thankful that the decision was surrendered in favor of the 59 Basiwa employees Mhm. to appeal their cases before the Civil Service Commission Region 6. Mhm. Ang pinakarason yung nga gin-grant sang Civil Service Commission yung aming appeal, assailing the legality of the dismissal of the concerned employees is that yung pag-declare ng Basiwa Board na redundant ang kanilang position is a mere subterfuge daw. Mhm. Which will mean it is a cover to violate the security of tenure of Lenny Espina and the 58 other employees. Okay. Hindi raw na-substantiate ng Basiwa Mhm. yung pag-declare nila redundant. They Okay. just declare it as redundant, gano'n na lang. Mhm. Mhm. So, they did not show proof as to the basis in which the declaration of redundancy was issued Yes, by the Attorney. Basiwa Board of Directors. Aha. So ano ang expecta after this? No, ano ni siya with finality ini nga desisyon and what is the next move ninyo since nga may ara ang desisyon naging papanaong? Well, the Bacolod City Water District or its Board of Directors has the procedural right to appeal the same, no? The decision assailing the decision granting the appeal, no, of the 59 civil service employees who are employees of Bacolod City Water District. Pero ang amon move is we will be moving for immediate execution on the reinstatement aspect kasi alam ng mga members ng union na nag-appeal, no, sa decision. Okay. Na mula nung na-terminate sila sa trabaho, yung services ng water natin sa Bacolod talagang naapektuhan.
Maraming nagsasuffer na mga konsumidores. Hindi lang sila yung nagsuffer, kundi yung mga konsumidores mismo. Okay. So gusto nila makatulong and they would want to be reinstated. Moreover, mahirap maghanap ng trabaho ngayon, pandemic, Aksyon. So Correct. they wanted to have a source of livelihood which they could source out from Okay. their employment with the Bacolod City Water District. Aha. So, ano ang himuon nila sini? No? Ma-report na sila sa ila at trabaho or base isiling ko attorney, hindi naman sila pagtugutan nga magkasulod dira sa Basiwa? Well, we will file a motion for execution on the reinstatement aspect. Para i-direct yung Bacolod City Water District to reinstate them. Pwede rin yung Bacolod City Water District through its Board of Directors, pwede rin nilang ma-comply. Okay. Pabalikin kaagad yung sulatan nila yung file a manifestation that they are complying with the decision by reinstating them all to perform their previous positions without loss of seniority rights. So it's a bilateral action. Pwede rin Basiwa, pwede rin kami yung magpa-file ng motion para mag-comply yung Basiwa. Yes. But because of this decision, dapat ginban nga pabalikon niya sila sa obra. Yes, sir. Dapat pabalikan sila sa obra kasi walang basis yung pag-declare nilang redundant. Kasi nag-hire sila ngayon. Nag-hire sila ng mga tao nila. Tapos pinaparita. Yun yung actually yung sabi ng Civil Service Commission. Pinaparesign nyo sila, bigyan nyo sila ng ERIP to be absorbed by the prime water. Sabi nila to perform the same function. That's a subterfuge. Okay. That's a parang cover para i-violate ninyo yung security of tenure ng mga empleyado dyan. Okay. So, dapat ibalik na sila, Basiwa employees. Yes. Kawawa yung mga tao. Kasi buti nga sana kung ang nagbabayad ng back salaries ng mga terminate empleyado is Board of galing Directors. sa bulsa ng mga Board of Directors na terminate sa kanila, kundi yung mga konsumidores. So, ang sabi ng mga empleyado, since kawawa naman yung mga konsumidores, ibalik nyo na lang kami, then we could help in improving the water services in Bacolod City. Sabi yun yung position nila kanina. Yes. So, ang matabo sini, starting maybe not this week or maybe next week, kinanglan ma-resolve na ang inyo gusto matabo nga pag-implement sa sining desisyon. Yes, sir. So, we are waiting for any action from the Basiwa muna. Baka hindi na sila mag-MR, mag-comply na lang sila na or hindi na sila mag-appeal, kundi mag-comply na lang sila sa decision ng civil service na i-reinstate yung mga terminate nilang empleyado. Or kung within the 15-day period, even if, for instance, mag-appeal sila, then we will file a motion para lang i-reinstate yung 59 employees para ma-direct sila to reinstate the 59 terminated employees. Yes, so dapat nga pabalikon sila na reinstate sila pending sang ila Appeal. motion for reconsideration kung may imargin man sila. Yes, sir. Ay, Yun yung see. natin. So anyway, isa ini ka dako ang kadalagan, kabalugi ko portik budlay ni sa mga empleyado nga mawad-an ka siling kublater ni trabaho, nga mo manggin mention mo kaina, nga kabudlay nga way kagid trabahuan, way ka income, nga pandemic pa. Yes, sir. Kawawa naman yung mga nagsiservisyo sa taong bayan. Lalo na sila yung sa service para maibigay yung enough supply ng tubig sa mga kabahayan natin. Yes. So, and then Bacolod City is suffering from water shortage despite the fact na binabaha tayo sa mga major thoroughfares natin. And yet, wala tayong service ng tubig sa mga panimalay natin. And that's very ironic. So, sabi ng mga empleyado, we
mga empleyado kanina, nung meeting kami, mas maganda sana, attorney, we could immediately be reinstated back as per decision of the Civil Service Commission so that we could help improving the water services Aha. sa mga konsumidores. Yes. So, ang aton sinipagpanginbulahan, hindi lamang sa mga employees, kundi sa imo man, attorney, kag sa mga team mo dira nga mga lawyers, sa sining ang mga empleyado nga nagpaningwa mabuligan ining kausa sa mga empleyado, and hopefully, maaktuhan na ni sir in the soonest time possible. Yes, sir. I'd like to i-acknowledge yung mga kasama kong mga brilliant lawyers who were with me in crafting this the appeal. Acknowledge natin sina Attorney John Beloria, si Sir Beloria Senior, si Attorney John Manlapaw, Mundo Manlapaw Jr., si Attorney Victorio Torrecampo, so tapos ako. So 5 kaming abogado na tumulong at nag-exchange ng ideas Okay. how to craft our appeal para lang maibalik yung mga empleyado actionar. Yes, sir. Yes, sir. So, si Attorney John Manlapaw Jr., amuning former IBP President sa Negros. Yes, so nandiyan okay. din siya. So, Yes, naging sir. part siya gali si Attorney John, ha? Oo, part siya. And all of us work together para mai-craft namin yung magandang arguments namin sa appeal. And thankful na the Civil Service Commission listened to our argument. Yes. On that note, Attorney, salamat gid sa imo sininga time nga ginatag, and just keep us posted kung ano giman ang mga development. God bless and keep safe. Thank you very much, Aksyon, for this opportunity para makapalayag ta sa ang aton humble opinion with respect to the subject matter at mayong gabi sa inyo tanan. Salamat, kid. Salamat. Action firing line. Attorney Ray Gorgonio, isa sa mga nag-draft sa ila appeal kag ang mayo diri nga balita siling yati amo ni ang desisyon sa Civil Service Commission diri sa Region 6 nga nagmando o naghimo sa desisyon nga dapat i-reinstate, ibalik sa trabaho ang 59 kamaginpahalin nga empleyado. Action firing line. Tingaling pa mag-coach sini, anong ang aksyon nga himuon, no? Sang Board of Directors sa Basiwa o sang Prime Water, ano matika nga himuon nila sini as part of their legal action bilang sabat sa sining desisyon sa Civil Service Commission. Kabalo ka medyo malawig pa nimo ang legal battle. I understand medyo malawig-lawig pa ang proseso. Like for example, sining order within 15 days amo pa na ang kalawigon nga ginahatag para dira sa management, no, kag sa Board of Directors sa Masiwa to reply o kung maghimo man magpadala kung may haragin man sila sa motion for reconsideration. Nanong mambal diri sa mga Board of Directors dira sa Masiwa, amo nang aton bantayan. Action firing line. Ini mga 59 ni nga mga empleyado bulubudlay ni sa part nila mo. Kapin pagid ang mga nawad-an sang trabaho, malawig na nawala sang trabaho kag wala man sang nabaton gikan sa Masiwa sa ilang pagalinda. Ti kabalo ka naman kun way ka palang abuyan, gutom gid ang resulta. Sina Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Las 7:29. This time check is brought to you by B-Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B-Complex every day. Ang ining oras ginaduro. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na!
Tapang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So, nati, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na nag-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo din ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawang responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat na walang respetohon ha? Kakagino, no? Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinig nga Jack balaan virador arat na sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang.
Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihemplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga Baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio, Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ang istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na firing line sa gihapon, Miyerkules kitang presentation, August 25, 2021. Aksyon Firing Line. Antes sa mga report with Aksyon Marlon Hinubia kag mga balita naton nga dugang karon na gabi. Unahon ko lang ni Anayo ang mga mensahe nga inugin padala. By the way, grabe ang cases subong no nga na-record naman, dugang naman para sa Western Visayas. Ano tabo sa taga Iloilo niya nga do kadamo gini sang cases nila yan, no? Iloilo City and Iloilo Province. Grabing cases nila yung do kadalagko yan, no? Aksyon Firing Line. Pagkaroon na ang numbers. Actually, sa mga Facebook users na ito, nara naman, na-post naman ina sa Facebook namon dira. In a short while, makikita nyo na ang numbers. No, may gabi dira kay Sir Milili Uligo. May ara sang ginatamyaw lang ho si Vanessa Mayo, Jinky, kag Jean Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Elizabeth Malaka Gamala, may gabi man, more power, silingya ARB at 52. Uy, may gabi magali sa kay paring Sindoy Ransi. Paring Sindoy, musta ka na, lipat ako sang lapit na 2 katuig, way kita ay ba? Aksyon Firing Line. Aksyon Art watching live from Magdugo, Toledo, Cebu. Sa Cebu si Johnny Templado. Ay gali, musta ang Cebu, sir? Hindi manggid istrikto ang mga travel regulation, ang kumustang cases sa inyo da area. Aksyon Firing Line. Eduardo Tajones, may gabi watching FB Live from Purok Sirisa, Barangay Uringao, Kabankalan City. May gabi Sir Art, greet ko lang Ryan Bustilio kag Wilbert Brosi, gaobra Magguard Busing kag rubber dumper sa Magdugo, Toledo, Cebu. Kag kay Papagali Juanito Templado nga tanggiro nila ga inom kulapo. Kulapo? Way kung ikatilaw sa sabor sang kulapo mo. Aksyon Firing Line. Kativer Araman, si Diding Alojamiento, silingya sa Antipulo, Pontevedra. May gabidra Alojamiento family. Si Nanay Isabel kag Idi Laos sa Victoria City, may gabi man, Erwin Tristisa, ara sa Kabankalan, Litol Sibuan, sa Magalang, Pampanga kami, no? Gamonitor, regards lang kay Jimboy, Idmar, Mark,
Kerker Ninya. O sige, salamat kita. Merly Gonzaga, gamonitor man kami. Salamat. Ana Sinoro. Ginagreet ko no sa pandanon DSB, si Rochelle Fulgencio Susana, gamonitor subong. Action firing line. Alex Montesa, silingya Mrs. Alvarez, sang Purok Ramilo, Barangay Tangob, kag Familia Refuela. Amo man ang dialag doon sa Barangay Pandanon DSB. Noy Joy Laman Haviliana. Oy, primo, kumusta ka na? Watching here sa Barangay Panukoy. Gwapo ko nga primo, gamonitor siya. Hello to my cousin Jansin Laman and take care always. Sige, primo, salamat kid. May ilang nga pagmonitor. Si Josie Lin, may gabi man, humalumi na. Thank you, Gida. Noel Sambales mo pare, kumusta ang taga Puro KBS na? Action firing Rimar Hicano Haliasgo, sang Castiliana. Great siya kuno, Haliasgo Hicano Salvatierra, Robles Cabalpin, kag Tapayan Family. Rochelle Fulgencio Susana. Ayos. Thank you, Gida. Alex Montesa. Sir Alex. Cecil Ferrer. Thank you man. Ricky Soriano. Monitor ko sa Georgina Subdivision, Barangay Mandalagan. Action firing line. Si Melanie Calvas, Queenie Ubara, Jolie Militado Patrimonio, ara sa Singkang. Carmelo Garingo Silingya, iban siguro maghambal nga magpapili Vice President, papatihan pa. Pero kung si Duterte maghambal, hindi na mapatihan kay uwak bawi na siya kag wala sang kapormalan. Ari gani makilala ko ni nga sang primero dumapoksi ang liog ya kuno sang wilik-wilik mo nga hindi siya mag-ako nga nag-transfer sa sang registration. Anong ginakahuya mo kay nag-transfer ka man? O ang iban gani na petisyonan kung mag-transfer sila. Action firing line. Kaya na isang uling no na booking na gid, no? Kag daw nakita na gid nga na-confirm na nga nag-transfer giman sa iyang registration at nag-ako naman lang. After nag-ako, may report nga nagwa nga daw mapapili kuno gobernador. Di sining si iban na no naman, ibi formalan niyo bla, hindi ka mo magamusin na, way pagani ka mo nakapa-file si UC niyo, way pagani ka mo nagdaog daw, hindi na ka mo manugid dustuhaw. Action firing line. Ano ginakahuya na kung may plano, gima ka mo magpapili. Kaya importante, mapabalot ang publiko para nga temprano pa mapangayuan ka mo makita na mo sung tao kang matansyar sung tao kung blangayan ka mo dos pwesto. Action firing line. Amo nang kinalain mo may ara yung magkandidato silingyan di lang anay bla subong pag-ibulgar gin nga mapapili kita after na lang sang filing sang COC or iban gani siya chimpo na lang maglibutay naging kampanya. Draan lang kita manghatag da o sa amon lang ni nga bulan ma-start. Ay. Pero galing kay amon na bla kapin pa magkalapit di sa eleksyon, kabalo ka, ang tao ang isa ka politiko o kandidato nagapir di sa eleksyon, duwa lang na number one, hindi masyado kilala ang ina nga kandidato, ti perdi siya. Ikaduha, sobra na nga kilala sang publiko. Action firing line. Deden ka mo dapit da. Oh. Para magdaog ka mo, pangin matarong ka sa pagserbisyo, kaya hindi na yagin pangasawa niyo ng puder. Tapos yung iban na maano, hindi na ka mo mag-style kung may kontra ka mo dati, anong tanawa? Kaya hindi niya pwede nga way kaya kasumpong sa eleksyon, dati so may eleksyon. May konseleksyon lang nga hala, kung sino nung luyag da, kag kung tao mo na gani may eleksyon para mahatagan mo ligwa ang tao mo magpinili ay. Action firing Ay, line. galing iban ba daw ipokrito? Aber, sino magtindog na masiling way nga dinaya sa eleksyon, nawalin pangadaan sa panghatagay na isang kwarta, dagag bisan pa man nga siling mo hindi vote buying kay pagi sa pagkaon kag iban pa da ay say man nagyapon lain lang galing nga sistema o may ara gyud man guro pililion na lang o jutay lang nabilin nga matarong nga kandidato. Action firing ay ambot adyo na perater kadabido kag si Ronald Visera pero diri kita nay Capital reports. Inihosto ginangambal ko halin pa kay nataw ganay ko Aksyon Marlon way gid nagasabat hindi man kanat bi-reach man cellphone niya. No, sa itong gimuno ko. We have Aksyon Marlon Hinovia, may supa sigub kayo nagpila ka update sa provincial capital. Aksyon Marlon, may gabi.
Asunod, when nagidman sang choice, si former Bacolod City Congressman kag former City Administrator Attorney John Orula, kundi kumpirmahon. Mismo halin sa iya, ang report may angot sa pagkasaylo niya sa iya sa voter registration. Halin sa misyon sa Bacolod Silo sa bahin sang Don Salvador Benedicto Aksyon Art. Nagkaina antes na interview sang Capital Media, inisiator ni Orula. Una niya nga na-interview si Governor Bong Lacson. Kay si Gov Lacson among una nga nagsiling nga yes, based sa information sang taga-commission on election of Concomalec Don Salvador Benedicto, nagsalig gid man sa registrasyon si Attorney John Orula. Din siya nga barangay to nag-transfer? Ay Action Art, man kin mention na kay nag-sentro Action Art ang mga palabangkutan nun kung ano gid pinagkatinutuyo ni Orula sa pagsahilo niya sa DSB from Bacolod City. Hindi man siya magpapili to mayor sa DSB, konsihal, or nano? Una gin klaro niya. Ang pagsahilo niya sa DSB Hambalya, why na gakahulugan nga mapapili ko sa anuman nga posisyon dara sa Banwasan Don Salvador Benedicto. So, sa probinsya nga level, Hambalya, I may run for governor or I may run for vice governor. But sa lingon, probinsya nga level. Probinsya. Probinsya nga level. Why man siyang assistant vice governor mo? Oo, mo man sa assistant congressman. May kung may assistant congressman, kaya pwede na. Oo, may pila ka mga punto sa Action Art agin palayag sa rason nga pagsaylo niya. Una, pwede man niya nga pagsaylo ko to para nga dito kumistar, dito kumatener sa akong sa ding rest house. Pwede ba nga nagsaylo ko to bilang isa lang niya ka normal nga botante sa Don Salvador Benedicto. Okay. Muna siya. By the way, ining si Orula Action Art, dugay na ning miyembro ini sa gali sang ruling political party nga PDP laban. PDP? Galing kay subong nagfaksyon ng PDP laban, din siya nagupod. Kay Manny Pacquiao nga grupo, kung kay Kusing nga grupo. Isang time Action Art nga ara pa si former Congressman Pantaleon Alvarez bla, dumdum ka to. Sa ara pa si Alvarez, Pibot Alvarez, member na siya. Member na siya. Member na siya, oo. So, ari siya sa faction, ari siya sa grupo ni PDP Laban President Alfonso Cose, kaya sa grupo ni Presidente Rodrigo Duterte. Grupo na siya ni Presidente Gongali, nga faction, okay? Yes, kaya ka grupo, tasun ardia, kaklayman nga PDP Laban, grupo naman tiyo ni Senador Coco Pimentel with Senador Manny Pacquiao. Okay. Inogresolbahon pasun art na sang komisyon on election. Okay. Para sang desisyon ang COMELEC kung para sin o ginadapat kilalahon na tutuon nga PDP Laban ang grupo ni Jose Duterte o ang grupo ni Pimentel Pacquiao. Pero ineng kay Orulaya, ari siya sa grupo ni Jose Action Art. Ano kay wine lagi na-approve kagway siyang nag-apply gapon sang grupo nga DMDT mo? Oo. Ubra ka pa mo na ka-insister yakong palinon ka sa PDP laban na yakang hindi islaway ka na si imo. Kung alin ka? Lo ka sa DMDT? Dito ka sa DMDT eh. Oo. Oo. Din Mayo? Din Mayo dito ta. Nan. Inadamo pa na daya politiko nga mo na. Gani man do. Sila nga nung political party mo ya pare, nya DMDT. Ya ay baguna. Yan dia. Ya kung din Mayo dito ta. Why ba nakapirdihan? Sa eleksyon pwede ka mapirdi pero sa money ya daw kagid. No. So Di ba? Kaya ang makayuhan na ginalantaw mo. Mas ko Action Art ining posibilidad nga pagpapili ni Orula bilang governor. Okay. Sa 2022 nga election. Bangod nga sa sining palaboton nga September 6 Action Art. Okay. Kaya ara sang patigayunon. No? Iniya based sa information nga ginpalayag ni Orula ha. September 4, 2021 diri sa Bacolod City ang venue. Kaya ara sang patigayunon nga patawag Action Artist Provincial Convention ni siya. No kay province-wide ang coverage ni venue sa Bacolod City lang. Provincial Convention sang PDP Laban ni Jose kag ni Presidente Duterte. Okay. Ang tinutuyo, number 1, istoryahan, resolbahon kag
pwede nga madesisyonan kung sinong ipahamtang, sinong ibutang, nga provincial chairman, sining grupo sa PDP Laban, diri sa Negros Occidental, kag sino man ang ibutang bilang city chairman. Okay. Isa sa gilimbitar, amo si Orula. Ay hambal ni Orula, naga-istorya na siya sa PDP Laban paagi sa presidente nga si Energy Secretary Alfonso Cose. At si Cose mismo ang nag-imbitar sa iya nga dapat tambong sa konbensyon sa PDP Laban diri sa Bacolod sa September 4. Okay. Ang date ni hambal ni Orula tentative pon sa limon tuwa pa sampiho kung bala mo gid man ni kung way pagani way pa man action artist sing kasiguruduhan ko bala ini convention ni ang tarang imbitado dapat magkadtogid personal. Para gidaan kita ginasunod sa gihapon nga social distancing. Ang magluwas kay Orula, imbitado man action art ang mga potential candidates sang PDP Laban diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Si chairman hambal ni Orula way pa diri sa Bacolod. Provincial chairman ginmensyon ni Orula ho. Sila niya basta sa nibaluan ko provincial chairman is Albi Benitez. Albi Benitez. Oo. I-check tala na action art kay mati sa nabalaan. Albi Benitez sa PDP Laban ko si side? Inaya sandig sa statement kay ni Orula. Pero check talaga na action art kay si Albi Benitez sa nabaluan naton niya. Nagpapili ni nagligad nga election action art sang way pa sa nag-provincial consultant. Independent ni siya mo. Independent sa. Pero to way ta kabalo base kung dito sa babaw. Si kung mayara man sa nagapanguloya kay Benitez, ako to himoon bilang provincial chairman dari sa Negros Occidental. Okay. Unang pila ka mga balantayan, no? Kaya nagligad nga adlaw kundi nagatuhaw ba na balita ning base mapapili gito si Orula bilang governor. Ang governor nga posisyon action art di lawlahog. Balon ta gidman, way kada kwarta, tumba ka na, apply ka pa. Ay kapundo. Oo, so kakinahanglan ka ba sa dako nga pundo? Sa pabangkot, kung pala to, o ng information nga mayara sang isa ka kilala, bantog nga negosyante, dari sa Negros Occidental, amo ko nung report nga handa mag-finance kay Orula sa tiyo sang kampanya kung mag-decide siya bilang gubernatorial candidate. Okay. Mal ni Orula, no, inang tao ginatumod nyo, waay kit kami kaagi istoryahanay sina nga duwa. Kasi sila niya hindi kuluyag na i-involved na ang ngalan niya. Sila niya ako niya. This is my own fight. Ba, may fight gali na? Oo. Sige. Ay, si Atty. Jan Orula. Ang registration na iya, when you still have the time also to look for either you're going to stay there, you resign, o kung magputar ka. Pero I have no intention yan nga mag-join into the political circles in that area. Ang ako na yan, I just would like to enjoy the scenery and how I can help also Salvador Benedicto. Those are all dong makamulig sa probinsya in any capacity. I may run for governor, I may run for vice governor. I don't know yet, no, because I am right now preoccupied with trade, tourism, and investment for the province. Because I'm helping also right now, I'm having also a meeting with the DTI about the Dubai Expo. We will know that when the time comes, no. Hindi pa man subong ay we're still in the process of talking to some of my friends and people who are asking me also to go into the political arena. Gusto nila nga mag-insa, nakuda nga mabulikan man sila. Kasi ko, kung ayaw man lang ang ginahimo sa probinsya o sa ibang padangang taon, then let's look into that, no? Tanong ta. Latawan ta sa korbada. Lantawan ta. No, kay at the end of the day, hindi man na nila malipoda, no? Gani man. Ang reaksyon ni Gov Lacson, ano ko sila ni Gov? sa pamangkot Aksyon art nga Gov media kani nga ti kagwa ang report ni nga mayara sang tao nga ma-finance kay Arula inkwentro again sa imo. Ang tatlo ka tinagin boyan tinagin boyan niya good for him. Good for him. GFH. Ining reaksyon ni Gov Lacson Aksyon Art, hindi naman ibago kaya nagliligad niya mga binula, nakareact, nagbanasa, siling niya,
di man ko pwede nga makapili kung sinong luyag ko engkwentrohon. Tuod, seleksyon niya. Kabalo ka, Aksyon Marlon, kung mayo ang performance mo, once nga mayo ka kandidato, kang naging leader, bisan di ka na gani magalak ka pangampanya, bisan ang kontra mo, maminsan na niya, mano-ano, pakita may enkwentro, tada yung imuon ka, ilang paso ka na karon ka tawod sa score, iya kay nami ang performance na mo, iya man ta. Naman, ang nagatayad nga mag-enkwentro, hindi magkaroon action art sila mag-decide sa kung para sa kagulingon, pigaw-pigaw siya kagawa isang ikasarang. Oo, natural Oo, may rason man na. Reaksyon ni Govlakson. Well, of course, you cannot choose your opponent, no? And then, with finality, maybe you can just call Mr. Orola and ask him kung ano ginaplano. Pero contrary to what he said, and that was reported in our local dailies, he actually changed residence to Salvador Benedicto. Amara surat, patayata surod kadlaw. Kung ano, iban sining... Ang balantayan ta August, subong mo, September, isa na lang kabulan ang pagpaminsan nila. Pagka October, filing sa COC, Aksyon Marlon, kung nag-file ka na, bisan ano mo pa yung styling, kaya nag-file ka sa COC mo, that is another story. Correct, Aksyon art. No? Malain ang senaryo de sa Negros Oriental kapag kulod. Daw pa rin yung Bacolod City, nang tumabla subong, bangod sa pag-transfer ni Kwande, ni former Congressman Albi Benitez, anom lang inukay ang Bacolod City, man. Pati ka? Correct. Daw inukay, mo hindi mansindihan. Waswasan na, wala kang tuo. Paano mamungol ka na kung kaisa mo? Inaway pa nag-umpisa ng lambadahay gid sa mga kung guro, kung pwede lang Aksyon Marlon nga ang why ni pandemic, ay sus, ano lang guro kasadyan ni sa mga purok subong? Alin nagumba gurong tabo Aksyon art. Batyagan kung kape kag ang gabaha gurong kape kag puto mo. Pwede ka na katipon tao kag pulo pang apila mo. Sige, meeting tayo subong hindi pwede because of the pandemic. Social distancing, ay naano iniman. Total Aksyon art, politika na gidman. Oo. Ari, pag-goin nga development, kay si Governor Bulacson kayo na, nag-plaster Aksyon art sa kung diin nga mga banwa or syudad nga may aragit nga engkwentrohan ay sa posisyon sa pagkalkalde. Kundi ang United Negros Alliance kag Love Negros ni Govlakson nagatinguha gid nga ma-resolve kung tanile. Away lang sang kontrahanay pero may ara Aksyon art lugar nga hambal ni Gov daw hindi gid ma-resolve sure gid ang ilang sa nga pag-engkwentrohanay. Ang maruwan gid mention niya Isabela Municipal Mayor incumbent Aksyon art Irene Montilla encuentro gid si Irene Montilla ti suportado sang Love Negros. Ang sabiyak naman niya, enkwentro niya, ang incumbent Vice Mayor subong si Renato Malabor Jr. na suportahan naman sang United Negros Alliance. Sure na sa hambal ni Govlakson. Siyudad sang Himamaylan, dagwa Aksyon art ang balita nga si 5th District Board Member Tinto Bascon plano magbalik dira kandidato bilang alkalde. Si Tinto Bascon, Love Negros na siya. Si Raymond Tungson, Yunega. Pero hambal ni Gov, why pa na makadecide si Tinto Bascon kung babalik siya kandidato. Si Babaylan, hinubaan. Ang hinubaan Aksyon art, last term na subong ni incumbent Mayor Ernesto Estrao. So si Estrao mapapili na siya sa mas nubong posisyon, Vice Mayor na siya. Ang Mayor riya nga kandidato, si Councilor Anthony Reliquias Aksyon inang councilor man. Kuan na siya incumbent councilor man subong? Incumbent Aksyon art daw number 2 na sa councilor Blamo, no? Reliquias. Love Negros na silang duwa, no? Love Negros. Ugaling ang problema diri. Ang nagaplanong mag-enkwentro kay Reliquias amo si Barangay Kolipapa, punong Barangay Oscar Daklan. Daklan? Oo, Daklan. Kolipapa, punong Barangay Oscar Daklan. Si Reliquias tag si Daklan Aksyon art, pareho nga kaalyado. Si
Congressman Genaro Limao Alvarez Jr. Kaparehos Love Negros. Tambal ni Gov, tugyan ko na kay Congressman Alvarez ang tagdesisyon. Okay. Sa bahay naman sang Tubuso. Ang sa Tubuso, manog-end ang termino ni Richard Hauhuco bilang mayor. Okay. Ang report action art, si Hauhuco mapapili. First District Congressman. Yun action art na ya, no? Si Hauhuco. Ang Love Negros nga kandidato dira action art, plano magbalik mayor. Ang sadto mayor man nga si Evilio Valencia. Si Evilio Valencia action art, Love Negros ini siya. Ang plano man, mapapili man alkalde ang incumbent vice mayor dira Subo nga si Edgar Bartolome. Si Valencia Love Negros, si Bartolome Love Negros man. Hambal ni Gov, pilian para muna kundiin sa ilang duwa ang amon sari nga suportahan. Ang mabulos kay Hauhuco na sa Love Negros ni siya, no? Hindi pero kundi siya Hauhuco tapos ang term niya. Mabulos sa Hawaya. Balik mapapili sa Uniga nga side ang asawa ya. Tawa si Madonna Maranyon Hauhuco. Okay. Nega, no? So sa Nega, amo na ng kandidato daya ang asawa ni Mayor Hauhuco. Ang sa Love Negros kinapilian pa kung si Valencia o kung si incumbent Vice Mayor Bartolome. Okay. Parang puloplastada sunod. Ang iban ti ang binalbagan sa tunog iban na sunod. Pareho sila nga duwa yun at figure sa alliance. Oo. No, incumbent Mayor Mirasol kag former Mayor Man Emmanuel Aranda. Daw halos tayo maksunod na prote yun na ma-resolve ba? Okay. Ban nga mga lugar so far do pag-mention action na arta o tong ati mayara sa kagwa. Ang kando ni ano man, last term na ni Mayor Silot? Oo, doon na sila action. Bali tatlo action art ang last term nga mayor mo, si Hauhuco Tubuso, si Estrao sa Hinabaan, kag si sa kanto ni si Borromeo. So hindi na si Mayor Silot makapapili sa 2022? Hindi na action arte, o galing kay manti why action art kin mention agad na ni Gov Lacson, no? Okay. Ang pag-mention niya lang ang mga ang information nga palabot man sa action art, no, halin man mismo sa sinang lugar nga ginatumod niya. Okay. Alisay City so far ara gagawa ngalan, sila ay may gagawa mga ngalan nga may enkwentro man prote lunsay pala mga action art mga hiluring-huring. Victoria City kanay may aramon. Ito Victoria City, gina sila action art nga tumandok kuno versus taga-dira man. Tumandok? Pero oo, posible nga ma-enkwentro, no? Ang dira nga taga-tumandok kag ang taga-dira man, no? Pero why nila ginakading nga tumandok? Sa Victoria City na siya. Ay, grabe. Iban nga lugar action art so far amo na na posibilidad na hindi lang pagpakontrahan action art, di mag-enkwentro ang UNEGA kag Love Negros na member. Amor sunod na sopa ni Gofti siyempre nag-sentro gihapon na sa COVID-19 response. Okay. Ang ka-action nugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Marlon Hinubia. Ayaw sa alas 8:13 na. Dugang nga maminsahe pa kanunantay niya. Tiyan mo na, hindi tani subong mahambal pa kag kay TY pa ba nag-file tuod sang kwan sang Certificate of Candidacy. Pero dapat kung willing ka, no, kung temprano ka pa magpaybalo kag kung tampad nga pagserbisyo ang plano mo pag intra mo sa arena sa politika, no need na nga surprise pa. Ngayon lang sa ulihi ka pa magpabalo. Ang intensyon mo yati kung gusto mo, kung willing ka man magpapili, temprano papabalon mo ng tao Action firing line. Galing kakipi-kipi, mamansya mo. Pwede siya kung magpapili. Governor or Vice Governor, siling ni Attorney John Corolla. Ilang taon ni, may mga nagaguluwa ng report nga may ara sang isa kadako nga negosyante nga amo ang ma-support sa iyan. Hindi ta na ito pagdalaygo ng alam niya. Kay why gani kami nakita ay Action firing line. Tingnan natin no, sa kurbada. Pag-abot sa eleksyon, kung mag-file ng maganit, hindi na may baluan na kung sino ang maback up siya Action firing line. Salamat kita. Ay, ang wala man gadaog yado, ang wala ka panghatag, ay tuod na.
ay magkulo kandidato ka subong lagaw-lagaw ka, pulo pa nga musta ka, social distancing tuod, pero kung wala kayo daho, bisan inog pangapi lang, tapos kagidiyas butante, bro. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ng natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station which is sila sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire pa to my part because the year na nagsulod ko, ito ko nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:31 na. Standby na sa report ni Aksyon Dale Salazar. Pero antes na, ang inyong mga cellphone, ipreparan nyo gida. Aksyon JM, ikaw lang palihog de. Bala o. Okay. Baga, gabot na kita sa atong mapalaron nga winner magadaog sang atong sininagapadayon nga SAP o sa ERB. No? SAP pa-premyo ini 500 pesos. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko o pili preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Batay na ang inyo sining mga cellphone pag-ring sabdanayon ng Aksyon Radio Bacolod nagapanawag sa imo para ikaw ang mapalaron nga winner. Hello. Hello. Hello, maing gabi. Aksyon Art. Wow, grabe si Sir Edward. Si Sir Edward Hilarso ni siya? Oo. Wow, 67 years old, nagalupok pa ang numero sa edad, Purok Matahom, Barangay Tango, Bacolod City. Oo. Wow, kumusta Sir Edward? Nano na? Kapanyapo na? Gaigda na ganit ko. Bogigda na ba? Mapalaron si mo sa kadabo sa nag-intra, di kang nagpadala sa minsay. Ikaw, hindi mapalaron nga nagabutan namon sining gabi. Sir, naga-monitor kagin everyday sa Aksyon Radio? Oo. Oh, okay. So, balaan mo man guro ko sinong regular nga anchorman di sa firing line, ano? Si Brian Morden. Wow, very good. So, Sir Edward, hindi na ko magpabudlay si imo kay kabalo ko ma-monitor ka pa da. Kag enjoy lang. Congratulations for winning 500 pesos. Hulaton mo lang Sir Edward ha, kay ipadala na namon may text na nga mabaton ka kung paano mo maklaim ang premyo, sir. Sige, thank you guys. Salamat guys. Ay, sige. Congratulations. Good night. Good night. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa Aksyon Radio.
Action firing line. Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga gabi standby sa report with Aksyon Dale Salazar. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall kag sa inyong ginpadala pang nga mga mensahe pagkaronan ta ina dugay-dugay. Action firing line. Alas 8:35 na. Ari nang report to with Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Aksyon Dale, may gabi, please come in. Yes, Action Art. Sa regular virtual session, sang sangunang panglungsod, kinasang hapon, may adresing sa ka-resolusyon yung ginaprobahan ang City Council, no? Nagapangayo ang sangunang panglungsod sang accomplishment report, Action Art, sa bahin sang Bacolod City Water District Prime Water. Angot sila sininga joint venture project sa nag-umpisa sang November 2020. Ang resolusyon ang gin-author ni Councilor Wilson Gabal Jr. kag nag-co-author man diri si Councilor Archie Baribar ang chairman sang Committee on Energy sa Sangguniang Panglungsod. So ang rason diri ni Councilor Gamboa kung nga nagapangabay ini siya sang accomplishment report sang joint venture project is una tubtob karon nga madamo sa gihapon sa mga reklamo angot sa hindi mayo or pigaw nga serbisyo, Action Art, kag jutay nga supply sang tubig sang nag-start ining pagpangalagad sang joint venture project sang Basiwa kag Prime Water. Ang resolusyon ng ginadress kay Lily Donasco, ang branch manager sang Prime Water Bacolod, kay Engineer Michael Soliva, ang acting general manager naman sang Basiwa Action Arta. So according din kay Gamboa, titrabaho kuntani sa mga board of directors ngay monitor ang joint venture, pero daw wala gid, no? Wala gid siya sang doka pointless sa kumbaga Action Art based man sa palagayina ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Aring palayag or portion sang statement ni Councilor Gamboa. This concerns, Mr. Chair, a very important and essential commodity, which is water, imbued with public interest and public welfare. Now, there are a lot of complaints I received, Mr. Chair, from the consumer public with regards to the very dismal and very poor and inefficient water services from the time, Mr. Chair, that Prime Water took over the operation almost after its takeover. It could have been the job, Mr. Chair, just from the information of the member council, this could have been the job of the board of directors, considering, Mr. Chair, that their only function and their only task now is for them to monitor the joint venture agreement between Prime Water and Basiwa. But I find it futile to request the BOD, Mr. Chair, to request an update report or accomplishment report, and so therefore I deemed it this necessary to pass a resolution respectfully requesting Ms. Lily Donasco, branch manager of Basiwa Prime Water, to Engineer Michael M. Soliva, acting general manager of Bacolod City Water District, to provide a copy of the Basiwa Prime Water joint venture accomplishment report to the Sangguniang Panglungsod since its takeover of its operation last November 13 of the 2020. Action Art na batihan, no, si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Sa iban nga tagikan sa Bacolod City Hall on September 1, 2021, mag-end na ang 3 months suspension ni punong barangay Noli Villarosa angot siya sining kaso nga simple misconduct nga papanaog ang suspension orders ng Office of the Ombudsman regarding ini sa kasong allegedly ipagsumbag ni Villarosa kay kagawa dito Amadeo matapos nga wala siya nga gin-inform nga may rasang bypass operation sa barangay Tanguba, Action Arta. So sa pagpakigangot rin naton kay punong barangay Noli Villarosa, ginpahayag sini nga daw hindi na siya Action Art excited nga magbalik sa barangay Tangub, kaya ang iya sining palayag, ang iya sining pananawan basi kuno pagbalik siya sa barangay Tangub basi be another naman nga suspension order nga ipapanaog batok sa iya rason nga tido naga yuhom na ni si Councilor or si Kapitan Villarosa kay suno siya dapat sa 2022 na lang kuno nga eleksyon. According diri kay Villarosa, Action Artista Tikron, sa ginasakuan niya ang mga pag-monitor sa mga individual nga allegedly involved
sa illegal nga droga kay bilang pribado nga individual samtang wala pa nakabalik sa barangay Tangob. Pwede siyang maka-report action art sa otoridad sa mga persona nga posible imbelbado sa illegal nga droga dira sa bahin sang barangay Tangob action art. Kung madumduman si Kagawad Lusa Tianza nga nagapungko bilang number 1 kagawad sang Tangob, siya yung nagapungko nga acting kapitan samtang suspended pa no si Kapitan Villarosa Tubtuba August 31, 2021. Aring palihaga ni punong barangay Noli Villarosa. Wala ko kabalo, hindi man ko excited na. Imo-imuha ka naman ng istorya ko sa suspended ko, hindi ko excited na. Wala ko kabalo, siling ko gani, kantuan ko sila, kung ano, hindi na lang ko magbalik, kasi may ara na naman, kasi mabalik na naman. Kung ko na lang eleksyon, total, breda. Okay, doon wala ka naman gana, gani. Oo, okay doon, hindi ko na excited. Oo, okay, pasi magbalik kami, ara naman bago. Hindi na naman ka. Hindi ka kapoy. May nang dola na ka bla. Oo. Ano taon tangila da? Oo. Ano gusto? Ang ginasakuan ko, ang ginamonitor ko is ang mga illegal drugs. Kaya may contact magkita nga direct ka mo. So, ko sa illegal drugs lang. Oo, sino barangay? As ordinaryong pumuluyo, maka-report kita. Action art na batian na si punong barangay Noli Villarosa kay kung madumduman right after nga ginsuspended niya sa along kabulan regarding sa alleged anomalya sa social amelioration program. Pagbalik ni Action Art sa barangay Tangob, pila pa lang kaadlaw nga pagpungko, may another suspension order naman nga document or gin-serve no ang DILG rasan nga ti amo na subong ang statement ni Villarosa nga basi pagbalik naman sa barangay host ng barangay Tangob, may another naman nga suspension order. Gabi ara naman kuno aw. Ati mo na sining palag-action art kay basi bala may ban lang tawo nga nagalagase ya. Basi bala pagbalik yati may another suspension order naman rason nga ti ambal yati 2022 elections na lang makita ay pero ti mo na bala ti automatic na nga by September 1 mag-resume gini siya or magabalik bilang kapitan sang barangay Tangob kay na survey naman ang 3 ka bulan nga suspension order nga wala sang sweldo action art sa kaso nga simple misconduct. And 2022 according kay Villarosa gin-confirm na sa aton nga magapapili siya bilang konsehal sang syudad sang Bacolod Action Article madumduman sa mga recent surveys sang Action Radio Bacolod nagasulod no sa top 20 abi ang ala ni Kapitan Villarosa. According siya magapapili siya Action Art sa pagkakonsehal sa Bacolod City sa 2022 kada according siya open siya in kaso din mga kwaon siya ni former Congressman Albi Benitez siya sininga line up pero wala pa gid sang finality. According kay Villarosa Action Art in kaso gid man kung mapapabigid man siya sa 2022 balik lang siya sa gihapon bilang punong barangay sang barangay Tangob. Aring confirmation ni punong barangay Noli Villarosa. May plano Councilor? Oo. Madagan ko konsal, dilawan ko lang. Oo, balik mo lang ko kapitan mo, kumaperde. Okay. So may plano ka manggid galikap? May plano, plano. Nalantaw ko balagat pasad lang mga resolusyon, bilang reaching mga suga balani approaching sa city. No, wala sila sa nakita ko, wala. Kaya mo lang nakita ko ng problema. Dapat may isa ka konsyal sila magpasulod sila nga mga resolusyon isa ka city ordinance tapos sa rehabilitation sa mga poste sa aton nga mga wirings no anaton sa mga basura sa mga main road madali na so mga ginalantaw ko lang nga problema. Okay. Pero may partido ka? Ilang taon talang kung kaon kong Albi. Pero interesado ka man sa sila? Oo. Ate, sige na sila. Oo, pero confirm na ginaya nga 2022 councilor. Madlagan ko council. Action Art, Tilawana, no? Tilawana. Hindi magtilaw ipapili gid ang intensyon mo nga magdaog ka na para ang imuhandom nga pagserbisyo hindi lang sa Tangob kundi sa Bacolod noon kundi madayon. Kaya mo tangin pang mention niya gusto niya more on lightings si council lightings no sa mga street lights siguro siya. Yes, para magsanag. Kaga more on basura. Hamuning more on ano? Basura
Garbage collector na. Do dira nga aspeto more on environment pang production art. Di galing may garbage kwan man tayo, kang kontrata? Yes, kay base miyara siya sa mga policy, kay magamba ka Policy siguro kung paano ni. Kung magamba consulti, do mga lawmakers nag-obra sa mga ordinansa, Gani man. resolution. Kung madumduman si Kapitan Villarosa, nangin ano man siya, former Liga ng mga Barangay President, kag nagpungko na sadto bilang ex-officio member ng Sanggol ng Panglungsod. Kung madumduman mo action RT, mayroon naman sang experience, kumbaga, no? Si Kapitan Villarosa sa City Council. Kagti, amo na may baluan kung bala independent siya or meron sa partido, tugtog nga mag-abutin ng filing sang COC sa bulan sa October 2021. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Check ko lang bisi mo kay kaina ho mga pila ka hours pa lang may gin-post si City Adm ang nga may gin-provide ang DICT nga daw kwan. Nano ini daw may signal bala wifi kuno signal. Yes, mayroon sang internet connection na internet connectivity sa mga vaccination sites. Correct. Meron sang 300 gigabytes nga data allowance sa kada apat ka mga mega vaccination sites diri sa may anong purpose sina nga para ka selfie ang nagapa-injection? Hindi. Para at least mag-send action art sa mga data, reporting, regarding sa COVID-19 vaccination, no? Para at least ang atong database wala updated. Ang atong sining mga database for COVID-19 vaccination updated, may encode yun. Pag dasigay, no? Kay kung data action art may mga possibility pakisangan nagalag, nagahinay, no? Ang internet connection. Mayo-mayo ini, bangod nga ang Department of Information and Communications Technology or DICT Regional Office ang nag-provide, no, sang internet connectivity sa apat ng mga mega vaccination sites pagi sining broadband modem section art may 300 gig nga data allowance SMS mayara, ang Ayala Mall mayara, ang City Mall Golden Fields mayara, kag ang Robinson's Place Bacolod Action Art. Okay. So, mega vaccination center lang ni? Yes. Sa mga mall lang, magluwas sabi sa City Mall, ngayon sa Mandalagan, wala dili na mention ni City Ad, kagdira sa may Gaisano City, nga meron man sang vaccination area, ang syudad sang Bacolod Action Art. Bangod sini, gina-expect, no, nga as soon as possible ang mga reporting ni sa mga frontliners natin sa vaccination site, alert in action art, bangod sining madasig man no, nga internet connection nga gin-provide sang DICT Region 6 or Western Visayas. Okay. Ang vaccination activity nila, dumayo man ang update sa mga aksyon dahil? Yes, action art, bangod, sobra na sa 107,000 kabang individual ang fully vaccinated. Ang report ko sa Lunes, ara pa lang sa 94,000 as of August sa 20, pero sa pinaka-updated na report sa COVID-19 Vaccination Council, ara na sa 107,000 action art ang fully vaccinated diri sa may syudad sa Bacolod, kag more than 150 plus no ang nakabaton sang ila sining first dose action art nga COVID-19 vaccine diri sa may syudad sang Bacolod. Amo ni siya no dasig ang pagsaka sang numero sa mga individual nga nakabaton sang COVID-19 vaccine, bangod kati amo ni una gin-allow ang walk-in as long as part ikaw sang priority group nga A1, A2, A3, A4 at A5 action art. Any vaccination site basta hindi lang sa barangay pwede ka walk-in as long as naka-register. So far wala kita may nabaton nga mga untoward report or incident. Nga sang gin-start ni ang walk-in action art may mga nagdinaguso bala. So far wala, no? According kay Councilor Novero, kaya ang pananawan diri ka bang opisyal sa syudad sa Bacolod, una damo na ang mga vaccination site. Ikaduwa, damo naman ang nabakunahan kay mga 424,000 ka mga individual. Amo ni siya ang nalakip sa target nga population nga 18 years old and above nga dapat bakunahan or eligible nga makabaton sa bakuna 424,000 ang target population. Sa records ang COVAC, more or less, mga more than 50% national, iban rin fully vaccinated, iban na first dose.
kagamunita yun kay ang Bacolod City supply ang enough man ang mga nagainabot nga COVID-19 vaccines kay magluwas sa national government. Recently may 32,000 nga doses ang AstraZeneca vaccine nga kabahin sang third batch sang shipment no nga gin-order sang Bacolod City. Part ni siya sang 650,000 doses sang AstraZeneca vaccines nga nagabot diri sa may syudad sang Bacolod. Ayos. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat gid Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall kay Ma'am Star Vanessa Mayo silingya bayong morning. Good morning silingya listening from United States of America. By the way, we're still on vacation. Vacation gyapon. Enjoy your vacay. Okay, ma'am, kag Ma'am Vanessa and Doc Matt Mayo. Ayos? Sige. Ang iba ni Guru, hindi ko ginimalabutan, no? Nabasa ko na ning iba. Nag-pop up gyapon, no? Salamat gida. Christine Minis Villalobos, nabasa ko na nang imo mensahe kina, ma'am. Thank you, gida. Ters Vergara Sancho. Ayos. Salamat. Thank you for listening. Man nagamonitor si Melanie Calvas. Sa karon nga gabi si Yvonne Boyster. Good evening silinya Dan Sharing. Alma Pabuntuza Bantad. Jerry Limaco, monitor kami Bangga Tutong Filisa. Calvo Dolar Isparas. Carmelo Garingo kag Nona Agravante. Thank you for listening. Ray Jantan Villalon, Nona Agravante, kag Ryan Borja. Paano ko yung punta, hindi na mag-interest province election, wala ka na tsansa. Ay! Siling ni Ryan Borja, nga manginhas na lang tayo, sir, sa aning panukoy. O punta. Bugoy kagid Ryan. Uy, pasagani nga. Nga ay may run for governor o vice governor. Sige, wala tonta na. Ronald Visera. Monitor lang ko sa Agustin Romblon, sir. Sa Romblon, no? Asawa ko nga si Juliet, dira sa East Homes 3. Ayos, halong ka dira, Sir Ronald Visera, ngara sa Romblon, mayang gabi dira sa imo. Jonah Perater Caravid, sa Barangay Pandanon sa Chimpo na maulan mabugnaw, nga kagabihon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why hindi rin nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island. Dari sa aton nga pagpangalagad, more news, pabasan ta ini kagkaroon sa Aksyon Night Patrol Program. With Aksyon, Eric Magbanwa, standby kamo karon dugay-dugay. Sa ngalan sa ini regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon